Kalipay naman sang Transport Group ang pagpasaka sang pamasahe nga ginaaprubahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kun LTFRB bangod man sa nagatimbok nga presyo sang produktong petrolyo kasunod sang giyera dito sa Middle East. Sa interview sang Bombo Radio kay Western Visayas Transport Cooperative o kun WVTC Chairman Raimundo Boy at Parcon, iyagin pahayag nga madamo sa mga driver kag Transport Group ang nagapanghakroy bangod sa pagsaka sa presyo sang langis. Dugang pa sini nga makapian-pian gid sa ilang kinahanglanon ang nakatalana nga pagpasaka sa pamasahe sa tagsa ka mga jeep. Amuman kung mayara sang ipasaka sa pamasahe sa iban pa nga mga salakyan. Sa karon wala pa makapagwa ang Department of Transportation o DOTR sang eksakto gid nga amount sang isaka sa plete sa mga public utility jeepneys kay ginahulat na lamang o kung ginahulat na lamang sang kooperatiba ang mando sang ahensya kung saan uumpisahan ang pagpasaka sang plete. Salamat kay na pamatian Manila nga ton ngayo nga pagpasaka sang plite no kay kung hindi ka kita sige approve sang DOTR may tendency mag-down na atong operasyon no kay sa subong ko lang daan kani do medyo peripikado na nga atong nakita no sugod man nga grabe gid ang sinakaay sang atong diesel no makabato-bato na ta no magani man nga wala na delayed ang pag-implement sang DOTR sang nga right na tungod man nga ginapanilagan nila na kung pila gid man ang isaka no nila sa aton nga plitihan no